message sa inyong tanan. I hope nga okay ka mo dira. Uy, may bisita kita. Ari nagali si Brother Ray. Mayong aga, Brother Ray. Madayo na gid. Excited kita. Salamat. Sino pa gid ang mga baguhanon dire? Mayra pa. Nga wala naton mag-greet. Sa likod, siguro kapila naman ang balik. Ah. Okay. So, pamati kita sa pulong sa aton nga Ginoo. So, trending subong ang basketball sa NBA. Okay? Ang pamangkot ko sa inyo, is your team triumphant or defeated? Sino diri ang team niya nagdaog? Abi? Sino iya ang perde yung team? Ha? So, nanamian kita maglantaw sa mga teams nga naga-basketball nga nagadaog. Piyong pamangkot subong, is your life triumphant or defeated? Ang aton ba lang nga kabuhi, madinalagon o kon perde? Amo na subong ang aton nga tunan. Because life's greatest battles are fought within. Ang mga grabe nga away sa aton kabuhi, ginaaway ni sa sulod sang aton nga mga kabuhi. And sometimes, it is easy to control sang iban nga mga butang than to control sang aton nga kabuhi. Di ba la? Pwede ta makontrol ang iban nga tao, pero kung ato nagali kaugalingon, dobudlay na naton kontrolon. So, subong, ari kita sa last naton nga point sa aton nga theme, Journey to the Heart of God. Ma-review kita gamay sa aton nga mga gin-take up nga mga topics sa nagligad. Gintunaan naton ang letter H. Gusto sang Dios nga ang iya mga anak maging holy or may aras ang holiness. So, paano makaangkon sa holiness? Kinanglan mo magbaton kay Jesus para maluwas ikaw, kagtagaan ikaw sa Holy Spirit, and then amuna magabulig sa imo nga mag-holy. And then, ikaduha, letter E, gusto sang Dios nga ma-experience naton ang iyang power, ang iyang nga gahom nga ginhatag sa aton. Letter A, bangod kay may gahom kita, gusto sang Dios nga accountable kita sinang ginhatag niya sa aton nga mga ikasarang. And letter R sa nagligad, gusto sang Ginoo nga maging rooted kita sa aton nga Ginoo paagi sa mga prinsipyo sa aton kabuhi. And then letter T subong, gusto sang Dios nga maging madinalagon kita. Gusto ya nga mag-triumph kita sa tanan nga mga nagaabot sa aton nga obstacles, problems, and testings. Amo na iya ang gusto gid sang Dios nga i-bless kita sang Dios. Kabalo ka mo nga luyag gid ya sang Dios nga i-bless kita. Hindi ya luyag sang Dios nga masubuan kita pirmi, mapirdi kita pirmi, o kun ang aton nga kabuhi miserable. Gusto ya gid nga magdaog kita sa aton nga pangabuhi. Basahon naton liwat ang aton nga text sa may Proverbs 16 verse number 32. Basahon abi naton sang dungan kag matunog kag pangabayon ko kamo magtindog kita palihog anay. Proverbs 16 verse number 32, ready? Read. He that is slow to anger is better than the mighty, and he that ruleth his spirit than he that taketh a city. Mga muyo kita, amay namon nga balaan, nagpasalamat kami sa sininga adlaw nga makabati kami sa mensahe sa imong pulong. Akon Lord pangamuyo nga ikaw magpakatakos sa amon sa pagbaton sang blessing. Patawara kami sa mga madamo namon nga mga sala kag mga kalautan nga yara sa amon tagipusoon kag pangunahuna. Tinluoy kami Ginoo pagi sang imo himili nga dugo. And subong man sa amon nga nagabaton sa imo nga pulong kag nagapamati, tuy-tuyi kami kag tagahi kami sang understanding nga ma-enlighten kami sa imo nga pulong.
And Lord, sa akon, anoint my lips sa paghambal sang mensahe sa imong pulong nga ma-apply gidayon namon sa amon ini nga kabuhi. Amuning amon pangamuyo sa siningadlaw sa ngalan ni Jesus. Amen. Magapong ko ang tanan palihog. Ang aton nga tunaan nga pagdaog, hindi nga pagdaog nga mga achievements naton sa guwa. Kundi kinanglan naton madaog ang sasulod sa aton nga kabuhi. Amuni ginhambal sa Proverbs nga siya nga mahinay magpangakig, hindi baladasig mangakig, mas maayo pa siya sa isa ka tawo nga makusog. Kag siya nga naga-rule, nagapangulo sang iya nga espiritu, mas maayo pa sang isa nga nag-conquer sang isa ka syudad. So ini nagahambal nga dapat makontrol gidya nato ng aton nga mga kaugalingon. So ang mensahe naton subong adlaw, triumphing the battle within. Kinanglan madaog naton ang inaway sa sulod sa aton nga kabuhi. Now ano ini ang battle sa sulod naton nga kinanglan naton madaog nat, madaogid. Now number one, adlaw-adlaw naga-battle kita sa sulod sang aton nga tagipusoon. May battle ginayadiri nga nagakatabo. Ilang taon naton ang ginhambal sang pulong sang Dios. Jeremiah 17 verse 9. Ang aton nga tagipusoon dayaon sa tanan nga mga butang. And desperately wicked malaot. And who can know it? Hindi lang sa mga unbeliever nga may ara sila sang deceitful nga heart, kundi even sa aton or tanan-tanan sa aton may amuni klase nga tagipusoon. And kinanglan ini naton madaog ini nga away. Daugon naton dapat ang aton nga heart nga deceitful and wicked. Hindi bot silingon nga kadamo na kita sang ginapang-ubra nga dalagko nga bagay o kung na-achieve sa aton nga kabuhi, makaya tanadaugo ng aton nga heart. Lantawan niyo ang kabuhi ni Samson. Si Samson pirti ka kusog. He tore a lion with his bare hands. Gingisi iyang leon sa iyang mga kamot. Sa aton bala, agyan lang ta gani, isang ilaga, gatumbo na ta. Iniya grabe ni saya kakusog. Hindi niya basta-basta ang iyaya nga kusog, kagpwersa. He killed 3,000 men at one time with a jawbone of an ass. Amunin sa kapersado. And ini nga tao, hindi lang persado, abtik man ini siya kagdasig. Kay dasig ka man madakpan kung bundol ikaw, bisan kusog ikaw. Pirti man isa kapagsik nga tao. Pero ini nga tao, bisan grabe ang iyang abilidad, puwersa, wala iya madaog ang iyang tagipusoon. Siling sang Genesis na butang ko dirim, Samuel. Then went Samson to Gaza and saw there an harlot, and went in unto her. Ini nga tawo, bisan grabe ang iyang pwersa, hindi iya madaog ang iyang heart, ang iyang addiction, digto man sa gyapon nagakadto sa iya kinaandan. And it was told the Gazites, saying, Samson is come hither. Now, anong matabo kung hindi tama daog ang aton nga mga tagipusoon nga dayaon? Dasig kita madakpan sa aton nga kaaway. Ang iya nga mga kaaway ginalantaw sa ginaobserbahan kung anong iya nga hulag, ano ang iya nga routine, ano ang iya nga habits. And then siling diri nabalaan sang iya nga mga kontra nga amo ni gali ang ginahimo ni Samson. And then they compassed him in and laid wait for him all night in the gate of the city, were quiet all night, saying, in the morning when it is day, we shall kill him.
Now sa kalaot sang aton tagipuson, hindi kita kadaog madakpan gi kita sang aton nga kaaway, mangita ng aton kaaway, kundi inya kita maguba. So diri ang kalaway kay si Samson, permeya ni ginahimo kag daw sa wala lang sa iya. Sa malipot nga istorya, paagi sa iyang tagipusoon nga dayaon, digto man siya nadakpan paagi kay Delilah. Sa iyang routine, sa iyang habits, because wala iagindaog ang iyang tagipusoon. Galatians 5:16. Siling niya dire, "This I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh." Kinanglan sa aton, para madaog tayo ng aton wicked nga tagipusoon, kinanglan ta mga buhi sa Espiritu. Para hindi ni magdaog ang aton kailigbon sa unod. Ari isa ka example, kung magpalupad ka mo sang burador, din ka mo makadto. Galupad man. Kung magpalupad ka mo sang burador, din ka mo usually gakadto. Sa sinihan, sa restaurant, o kung sa mall. Wala ka mo nagakadto kung magpalupad ka mo burador. Makadto ka mo sa lugar nga open kung sa diin, dira ang baskog nga hangin. Di bala, amo nang katuan nyo. Kay kabalo ka mo, ang ina nga lugar makabulig sa inyo palupad sang burador. And amo man na sa aton, kung gusto ta maging ayuhan, kaging matarong sa tubangan sang Dios, di ta makadto. Digto sa mga puraw hubog, igpat-igpat, no? Batiang o igpat-igpat ko, no? O kung sa mga lugar nga galong, hindi dira mabulong ang aton lust of the flesh. Makadto kita sa lugar nga makabulig sa aton, kayo sang aton, tagipusoon. Nadumduman ko sang una, nga pirti ako ka-addict sining computer game. Para si nang utay, nga pamati, I don't know kung nadumduman niya pa. Ang iya subang nga bata, si Brother Jomar, ginpangita yan na sa may police station. Kay sobra 24 hours, or I don't know, sobra 12 hours, hindi kami makita nga duwa. Kaya ra kami sa sulod sang computeran. Pirti ka-addict. So anong himuon ko para madula kuning akon nga addiction? Hindi ko magkadto sa computeran. And even sa akon nga computer or desktop, gina-uninstall ko, or even sa akon nga cellphones, ginakuha ko or wala ko ginabutangan sa mga games nga makapa-addict sa akon. Kita na iya ma-decide. Kita na iya mag-guide sa aton nga heart. Kay balaan ta mo na aton weakness, kita na palayo, kita na likaw sina nga mga bagay. So kinanglan ta sang disiplina. Kay kung may discipline kita, sige-sige ma-form ina sang habit. Kag ang habit eventually makadto ina sa aton nga lifestyle. Kag makibot kita nga duwala na ko nabudlayan mag amunihaw. Duwala na ko mabudlayan nga mag, for example, kun anadon mo imo kaugalingon nga hindi magkaon sang kanon, una-una, dumalipong ka. Una-una, galalain ka ga, lingin ulo mo. Pero sige-sige mo na nga ginahimo, nga wala ka nagakaon sang rice, daw sa wala na nasa imo, makadto ina, ma-form ina into habit, and then maging lifestyle mo na ina. So hindi ka na mabudlayan, wala ka nag-struggle, nga wala ka gakaon sang rice. Amo man na sa aton nga heart, kung ginaanad ta aton kaugalingon, ma-develop ina ang habit. Kaya ang nami dira, maka-develop kita sang godly habit and godly lifestyle. Amo nang aton nga himuon. For example, magbasa sang Bible. Sino sa inyo, pagka-save niyo, sina nga adlaw, pagka-bugtaw niyo dason nga adlaw, nagbasa mo diyon Biblia. Kag kada gagabasa kamo gabasa gatuon.
Di bala wala? Di bala budlay? Bisan gani, Christians na kita, budlay gyapon magbasa. Anong rason? Kay wala kita na anad, halayin sa gamay naton nga nagabasa na kita Bible, nagapangamuyo. Pero lang taon nyo ang mga kabataan sang mga pastor, mga Bible women, halin sa gamay ginatudluan, basa Bible. Halin sa gamay ginatudluan, kanta, pray. Pagdalagko nila, hindi na nabudlay sa ila, maghimo sa amusina. Kay naanad na sila. Lifestyle na ina nila. E namuman na sa aton. Dapat anado naton nga likawan ang wickedness ang aton nga heart. Ephesians 5:17. Wherefore, be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Kabalo naman kita kung ano meaning siyang unwise. Dapat intindihon naton kung ano gidya ang kabubuton sang aton nga Ginoo sa aton. And be not drunk with wine. Anong butsilingon sang word nga drunk? Pahubog. Hindi kita magpahubog sang bino wherein is excess, but be filled with the Spirit. So amuna makabulig sa aton nga magnami ang aton tagipusoon. Madaog na to ng aton nga wicked nga heart. Verse 19, speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. So anong makapaayo sa atong tagipusoon? Ini ba lang mga salmo, mga hymn, mga hymnal naton, mga espirituhanon nga ambahanon nagakanta kita. So amo na bihimuon naton nga mga kalingawan sa aton nga kabuhi. Makapaayo ini sa aton nga tagipusoon. Nagakanta kita sa Ginoo halin sa aton nga tagipusoon. Siguro muna naming application para madaog ta ang aton nga deceitful nga heart. Si Jesus nagsiling in Luke 6:45, ang maayo nga tawo out of the good treasure of his heart bring it forth that which is good. So niya, ang benepisyo sang tawo nga may ara sa maayo nga tagipusoon ang nagaguha sa iya nga kabuhi maayo man. And an evil man out of the evil treasure of his heart. You see? Ginatawag nga treasure. Ang ginasulod sa aton nga heart, treasure. So ang pamangkot, is it a treasure or a trash? Basura na bala o kun manggad ang ara sa aton tagipusoon? Ang malaot nga ginabutang niya sa iya tagipusoon, bring it forth that which is evil. So kung kadamo gani isang kalautan ang aton nga heart, sigurado gid, kalautan man ang nagagwa sa aton nga kabuhi. So mas maayo nga kayuhon ta ang aton tagipusoon, butangan ta sa mga treasure ang aton nga tagipusoon para maging maayo ang aton ginabuhat. Ikaduha nga battle. Battle within our mind. Hindi lang heart ginaaway naton adlaw-adlaw. Ang aton nga paminsaron. Perti man ini katiko kun kaisa. Matthew 15:19. For out of the heart proceedeth evil thoughts. Kita niyong ipikto? Kung malaot aton tagipusoon, latnan niya ini ang aton paminsaron. Kaya ga-connect ni silang adwa. Murders, adulteries, fornications, thefts, false witness, and blasphemies. Di na nagahalin nga galaway aton paminsaron, may go aton tagipusoon. Nantawan niyo bala si King Saul? Si King Saul, ginatawag ni siya nga the paranoid king. Makon mo siya ng pinakataas posisyon sa ilang nasyon, pero pirti sa iya ka paranoid. Nga paranoid, kadamo siyang iya nga ginahimo nga daw hindi insakto.
Pirmiga sakit ng iyang ulo. 2 Samuel chapter 1 verse 23. Saul and Jonathan, siling ni David, were lovely and pleasant in their lives. And in their death, they were not divided. They were swifter than eagles. They were stronger than lions. Grabe sila galit kakusog. Grabe man sila kapagsik. Mag-away ni sila basta-basta. Pero ang batasan ni King Saul, pirmi lang gasakit ang iyang ulo. Kadumdum ka mo sa iya ginapanghimo. Si King Saul, ari, 1 Samuel 16 verse 23, it came to pass when the evil spirit from God was upon Saul, that David took an harp and played with his hand. So Saul was refreshed and was well, and the evil spirit departed from him. Pirmi guruga lingin uluya, pirmi gasakit uluya. Hindi tsakto iya, pirmi nga paminsaron. Kinanglan niya pa si David nga magtukar sang iya sang harpa para magpalagyo ang panulay sa iya nga paminsaron. Tidi nagahalin because ang kalaot man sang iya nga tagipusuon. Makon mo gulpi lang iya nga gaalagad sa iya si David, bangkawon niya. Tibangod ina sang iya nga batasan, pride, arrogancy, envy and insecurity. Amuni ang balatian sang panahuna ni King Saul. Hadlok sa agawan sang pwesto, hadlok sa lapawan, hadlok sa nga may mas sikat pagid sa iya nga iban nga tawo. Kaya muni pirmi galain iya buot, galain ang iya nga ulo. So ano ning solusyon sa iya? May guro dalon sa pututan? Pero hindi amo nang solusyon eh. Gaaway kita sa aton nga paminsaron adlaw-adlaw. I don't know kung kamo agyan nyo na. Nga gusto nyo amuni, pero ang imo paminsaron gusto ya amuni. I don't know kung na-remember nyo ang nagliligad tangawali, isang wala kita kasaylo diri. Ang part bala sa aton nga brain, ginatawag nga the lizard brain. Inang part na sa aton nga brain, amuna sang negative, katama. Amuna sa gambal sa aton nga hindi mo na kaya. Amuna gambal sa aton nga hindi mo na masarangan ina mga bagay. Do negative na saya. Amo man siguro ang laban nga naga-function sa utok ni King Saul. 2 Corinthians 10 verse 4. Siling diri, for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds. Ang masubo, nga ang aton nga mind, nga mutani ang one of the greatest and powerful weapon naton nga mag-away sa aton kontra, amo pa na iyang ginaguba sang panulay. Di bala? Kung mayo ang aton nga pangunahuna, kadamo sang bagay tani nga maplano naton nga himuon para sa aton nga Dios. That's why gambal gid ang pulong sa Ginoo, God hath not given us the spirit of fear but of power, love and of sound mind. But usually ang aton nga mind idi intsakto pirmi. Kay wala ta ginaaway sang intsakto. Sila nga, through God to the pulling down of strongholds. Kadamo sang ginampaminsar sang aton nga pangunahuna nga negative. Verse 5, casting down imaginations and every high thing that exalteth itself against the knowledge of God and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. May solusyon gali. Kung paano naton awayon ining aton paminsaron nga hindi intsakto. Siling diri, bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. Ang pagsunod gali kay Kristo, amunang solusyon sa aton nga problema diri sa paminsaron. Antawan niyo bala si King David? In Psalm chapter 42,
verse number 11, kung ano ang ginahimo niya sa mga tion nga nagalibog ang iyang ulo. Paano iya iniginabattle ang iyang mind? Verse 11. Why art thou cast down, O my soul? And why art thou disquieted within me? Ano ginahimo iya? Ginaistorya iya iya kaugalingon. Siling doon naglain ang gidulo iya, no? Pero amun yung galing maayo. Nga, istorya honta aton kaugalingon kung adugid aton nga problema. Hope thou in God, for I shall yet praise Him who is the health of my countenance and my God. Ikaw bala, ginaistorya mo man imong kaugalingon sa mga tion nga damo ikaw problema? Daw hindi ikaw kainsindi kung ano ang imong nga ginabatsyag sa imong nga ulo? Amo ni si David. Miyari pagidiri sa may 1 Samuel 30 verse 6. Lantuman yung balang iya problema. David was greatly distressed for the people spake of stoning him. Ang mga tao nga palangga iya, ginakuntra siya. Gusto siya patyon. Ang iya nga bata nga si Absalom, gusto agawon ang iya nga trono. Because of the soul of all people was grieved. Every man for his sons and for his daughters. Pero ano yung solusyon? But David encouraged himself in the Lord his God. Sino nag-encourage kay David? Wala siyang iban. Ang iya kaugalingon lang. Paano yun na nahimo? Ginistorya ya ang iya kaugalingon. Yung pamangkot, ga-self-evaluate man kita bala. Sa kalawigon sang aton kabuhi, dari sa kalibutan, sa kadamuon na sang aton eksperyensya sa kabuhi, gina-evaluate ang aton kaugalingon, ano akon sala? Ano akon diferensya? Anong akon nga himuon ngayon tsakto? Or ba si abi naton, in tsakto lang kita pirmi? Kinanglan ta i-evaluate aton kaugalingon. May prayer time siya and quiet time sa aton nga Dios. May ari man kita balasin eh, nga duha lang kita sang Dios balaga istorya. Lord, ano ning natabo sa akon kabuhi? Lord, anong kabubuton mo sa akon? Ginahimo tani bala sa aton nga kabuhi? Si David gapamate sa mga maayo nga laygay. Especially sa laygay sang pulong sang Dios. Kita, ano ang mga laygay nga ginapamatian naton? Mamati kita sa news. Bad news tanan ang mabatian naton. Kaysa media, hindi bakal ang good news. Sa mga newspaper, bati ko sa mga nagasulat, maghimo sila sang news nga maayo, ginapa-erase sa ila. Kaya nga man, hindi na bakal. Wala na sa minagabasa sang good news. Ang bakal yatong mga bad news. So ano ginapamatian ta pirmi? Sa social media. Wise counsel bala? Sino galaygay sa aton? Kung kaisang galaygay sa aton, ang mga mas nubo patinunan pagid sa aton. Mas nagapati kita. So amo niya si David, magbato sa iya nga pangunahuna. James 1:5, if any of you lack wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally. Kung wala giman ta kaalam, hindi ta kabaloy mo unta, pwede man ta kapangayo sa Dios. Siling niya, kung mangayo kita sa Ginoo, taghaan niya kita siyang libre, wala bayad. So paano kita mangayo sa Ginoo sang wisdom? Mga muyo kita sa iya. Mas spend kita sang time para sa iya. Philippians 4 verse 6. Be careful for nothing. Sila nga hindi na pagpalibugi ang hindi importante nga bagay. But in everything by prayer, supplication, with thanksgiving,
let your request be made known unto God. It means nga mahatag itaya chimpo nga magistorya sa aton nga Dios. Hambalyaw, let your request be made known unto God. Yes, kabalo ang Dios ang tanan. Pero gusto sang Dios ang aton nga intimacy nga may time kita mag-istorya sa iya kag magsugid sang aton nga mga kinahanglan kag problema sa iya. Kikuni mo unta na. Here's the result. And the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Sa pagpangamuyo naton kag sa pag-surrender ta sa aton kaugalingon sa Dios, tagaan kita sang Dios sang kalinong nga daw indi mahangpan sang iban nga tao. May problema ka mo subong, anong kadako? Kadamo sang mga tao subong nga mas dalag ko pa problema sa aton. Pero may kalinong sila. O, nagliligad si Brother Vicente, nabatian naton. Hindi siya ganing kakita. Pero grabe yung heart. Si Tita Maita, balantang may cancer ina. Mas dako pa problema naton sa iya. Kadamo sa mga tao nga grabe ila problema, pero may kalinong sila ya sa ilang paminsaron. Dipindi na iya sa aton nga heart, kag sa aton nga mind. Nga nagapalapit sa aton Ginoo. Kaya ang pangako iya sa mga tion nga nagapangamuyo kita, tagaan niya kita kalinong. Kag amuning kalinong, magatipig sa aton nga tagipusoon, kag panghuna-huna nga hindi magsala-sala, kag makaangkon sang nervous breakdown. Ang pangamuyo naton kag chimpo sa aton nga Dios. Si Jesus, paano ya i-fight ining mga problema nga ginatubang niya? Pagi sa pagpangamuyo, Matthew 7 verse 7, siling niya, pangayo kamo, ask and it shall be given you, seek and ye shall find, knock and it shall be opened unto you. Bukahapos palapitan sa aton nga Dios. Siling niya, pangayo ka lang bala? Kay makabaton ka, pangita kay makakita ikaw, panuktok kay pagabuksan ikaw. For everyone that asketh, receiveth. Ang tanan nga nagapangayo, makabaton. And he that seeketh, findeth. And to him that knocketh, it shall be opened. Kasi may mag-question, ti pastor, mangayo ko bisa lakyan, gaan man ko sang Ginoo? Dipindi gyapon ina sa kabubuton sang aton nga Dios. Pero try bala pangayua ang kabubuton sang Dios, sigurado gid tagaan niya ka. Try abi pangayua nga ti Lord, gusto ko ma-save si nanay ko. Pangayua bala sa Ginoo kag trabaho ah. Sigurado gid ihatag na sang Dios kay amo nang gusto ya sa imo. Puy na mga sports car, mga drone. Hindi man na iya makabulig sa ilikoton sang Dios kag makapaayo sa imo. So, why nga ihatag ya sa imo? Ang mga kabubuton niya, kun pangayoon ta, amo na ihatag ya sa aton. Kabubuton niya bala nga magdaog kita sa aton nga paminsaron? Yes. Gusto na sang Dios healthy na sa aton Christian life. That's why ihatag ya na sa aton. Ikatatlo, ang war sa sulod naton nga kinanglan naton daugon, amo man ang war within our soul. Kaya nga aman, ang soul, amo ini ang nagahimo sang will. Amo ining nagahimo sang desisyon. Kung maayo ang aton nga heart, tinlo, kag insakto ang aton nga mind, insakto man ang ihimoon nga desisyon sang aton nga kalag. Kaya ang aton nga kalag, amo inang tudtuod nga kita. Amo na sa gapili sang malain o kung maayo. So kung ginafeed naton inipirme ang aton nga kabuhi,
sang maayo, sigurado gid maayo man na pilion sang aton kalag. Acts 14 verse 22. Confirming the souls of the disciples and exhorting them to continue in the faith. Ang word diri nga confirm or confirming, it means strengthening. Ang question nga kinanglan naton nga ipabakudo ng aton nga soul. It means gakaluya ang aton nga kalag. Nga kinanglan ta exhort kay gakaluya. Kag ini nagakinanglan siyang pagtuo. Kung magbaskog ang aton nga pagtuo, gabaskog man akon aton nga kalag. So dapat nga istrengthen ta ang aton nga kalag. Sila nga diri. And that we must, through much tribulation, nga akin ang lanta pabakudo na aton kalag, kay ti kadamo kita sang agyan nga kangit-ngitan. Hindi lang nga tauhay lang pirmi, makaagi git kita sa mga madamo nga kabudlayan. Malawig nga pag-antos, malawig nga brown out. Agyan pa na. So dapat pabakudon ta aton nga kalag. Lantawan niyo bala si David? Si David, perdiya ang higante. Si Samson, perdiya ang linibo na tao. Siya lang isa. Si ari si King Saul, lagko-lagko maskulo. Kusog-kusog sa ila. Pero lantawan niyo kung ano nakapirde sa ila. Si David, grabe, astig-astig. Pero pag-abot ni Delilah, yuyuya siya. Delilah ni Batsiba galing. Si Samson, namuman, kadasig lang gidiya sa aton, tumbahon sa aton kaaway. Hebrews 12:1, lantawa bala. Wherefore, seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which doth so easily beset us. Ang sala, amuna ang nagapahinay kag nagapauntat sa aton. Easily beset us, kapos lang sa aton, pauntaton. Sang sala sa aton nga kabuhi. May ara nga saying nga sin is the kryptonite of our soul. Kabalo ka mo nung kryptonite? Amo ining weakness sang pinakakusog na tao, si Superman. Ti kun ikaw Christian, bisan ano kita ka pagsik, faithful sa ministry, sudlan kita sang sala, wala kita may mo. Because sin is the kryptonite of our soul. Amugid niyang nagapaluya sa aton. Wala sing tao nga makasiling nga akuya, exempted ako, sini nga bagay, baskog ko'y akon. No. Baskog pa kita kay David. Baskog pa kita kay Samson. Kung sila napirde, sigurado gid kita mapirde man. Kung hindi na pagpabakudo ng aton nga kalag. Psalm 119, paano mababakod aton kalag? Ari hambal sang mabaskog nga tawo nga nag-overcome sang temptation sa iya kabuhi. Sila niya, wherewithal shall a young man cleanse his way? By taking heed thereto according to thy word. Ang makapabaskog sa aton nga pagtuo, sa aton nga kalag, among pulong sang Dios. Because faith cometh by hearing and hearing by the word of God. No Christian is victorious in his Christian life without submerging himself in God's word. Wala gidya sa may madaog sa aton kung hindi kita mag-marinate sa pulong sang Dios sa aton kabuhi.
For example, ikaw abi Christian nga estudyante. Kadamo sang temptasyon sa eskwelahan. Don't expect nga makastand ikaw sang imo testimony sa school without submerging yourself to the Word of God. Kung ikaw nagawali, nagatudlo Sunday school, or nagatudlo sa mga doctrines, o kung isa ka pastor, don't expect nga maging victorious ang imong kabuhi without studying the Word of God. Pulong sang Dios ang sabat sang aton nga mga problema. Verse 11, Thy word have I hid in my heart that I might not sin against thee. Diri tayo mag-tap, diri tayo mag-connect, diri tayo mag-charge ang aton kabuhi para makaangkon kita sang gahom nga mag-atubang sa sari-sari nga pagtilaw sa aton nga kabuhi. Si Jesus nagsiling in Matthew 4, verse number 4, a very familiar verse. Siling nga, it is written, Man shall not live by bread alone. Ang tao ya, hindi na iya mag-prosper ang iya nga soul. Hindi na iya maging healthy ang aton nga kalag. Hala, kun pangita lang kita permi kwarta kag kalanon adlaw-adlaw nga tanan. But by every word that proceedeth out of the mouth of God. Dira aton nga kabuhi sa pulong sang Dios. Because pagtuga sa aton, anong nagbuhi sa aton now? God formed man out of the dust of the ground and He breathed into his nostrils the breath of life. And man became a living soul. Nabuhi kita halin sa ginhawa sang Dios. Now karon ari kita nagapangabuhi sa kalibutan nga hindi naton pag gamiton kag wala kita nagapalapit sa pulong sang Dios. Paano kita mabuhi? Siling ni Jesus, imposible. But by every word of God, siling sang aton nga Ginoo. I-review tang aton gintun-an, triumphing the battle within. Ano ihan ginaagyan mo subong nga inaway sa sulod nimo? Battle within our hearts or within your hearts? Battle within our mind, galibog ang imong ulo? Kinanglana naton daugon bago ta magdaog sa guwa. And battle within our soul. Triumph is always possible for the person who refuses to stop fighting. Adlaw-adlaw sa aton kabuhi, kinanglan ta ini pakigbatuan ng aton nga heart, ang aton nga mind, and even ang aton nga soul, kinanglan naton palig-onon. Mga muyo kita sa siningatiun. Amay namon nga balaan. Salamat gid sang imo balaan nga pulong nga amo natun-an subong. Kabay pa Ginoo nga ini na intindihan namon sang maayo kag klaro. Nga may mga inaway kami Ginoo nga kinanglan daugon bisan sa amon lang nga mga kaugalingon. Ang amon nga tagipusoon kadasig lang magbaylo-baylo. Kadasig Ginoo magdaya sa amon. Ga-pray kami nga kabay pa madaog ini namon Ginoo. Paagi sa imo nga righteousness. Kami Ginoo ang mag-guide, kami Ginoo ang mag-guard sa amon nga heart. Kabay pa Ginoo hindi ini maging wicked, kag hindi ini Ginoo maging malain, kay ini mag-apekto man sa amon nga mind nga malaot. Ga-pray kami nga madaog man namon Ginoong amon nga mind sa sining nga battle. Buligi kami Ginoo nga maka-form kami sang
habits, Ginoo, nga maayo, especially godly habits, nga magakip sang amon nga heart and mind sa matagadlaw-adlaw nga tanan. E hindi kami Ginoo magsala-sala sa tiyon sang problema. O kon maging mahinadlukon kag madula ang amon nga pagtuo sa imo. And also we pray nga buligan mo man kami Ginoo magpapag-on sa amon nga mga kalag paagi sa imo nga pulong kag sa pagpakaon sini adlaw-adlaw nga tanan. Lord, yari kami subong ang imo nga mga kanakan sa imo tubangan. We accept sa amon nga failures. We accept Ginoo sa amon nga shortcomings. Kung may ara pa man nga dapat i-improve sa amon nga kabuhi, tuloy kami Ginoo kung ano ina. Tagai kami Ginoo sang kasanag sa amon nga kabuhi. Nga mahibaluan na mo ng imo kabubuton sa matag adlaw-adlaw nga tanan so that amon ang amon nga himuon. Lord, bless our hearts. I-bless ang hearts sa amon nga mga young people subong. And even sa amon nga adults. We know nga kadamo sa amon nga problema. Kadamo sa mga balaydan kag mga lalagson. Priorities. Anong iban sa amon nagalibog ang mga hunahuna kag tagipuson. Paano'y na ginumasulbar? Pero bago sina Ginoo, kabay pang halungan ginamo ng amon nga kalag. Na mapakaon ini sang maayo. Ang amon tagipuson pangunahuna kay ini importante gid sa imo atubangan. We pray ang tagsa-tagsa diri sa amon maging healthy gid ang amon spiritual life kag maging madinalagon sa amon Christian living sa matagadlaw-adlaw nga tanan. Lord, ining amon pangamuyo kag ginapasalamatan namon ikaw sa ngalan ni Jesus. Amen.